All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbilita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalawati region-wide, mga palangga kita sa Nabilin isa ka oras, siyam kaminotos karong adlaw Lunes, balik trabaho, balik na eskwela, petsa 22, nagapabiling kita gyapon sa bulan sa Agosto sa tuig 2022. Sa Lunes naman nga edisyon sa inyo siri nga palatuntunan, sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sini mata kadurunggan oras sa kagabihon. Ato sini nga Patrol 1, Bravado Patrol. Kay na para galambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat nga Himolsuhan. Ato naman liwat gabantayan anano pa nga mga eventualities. Wide naman ginapangayo from where the action is. The return of the comeback, ang pagbabalik, pangalagad ni Aksyon Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto, balik man nga mga pangalagad, Aksyon Papang Nixon Tahom. Updaman kita sa aton sining nga mga technical partner, diri sa Studio A Master Control sa technical side, the return of the comeback man ni Aksyon Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert. Liwat nga mga pangalagad Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Talok Syudad sang Bago, ang balik kapapalagad ni Aksyon Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinaanda ng inyo sinalagad ng inyo sining angkorman na Action Night Patrol Program. Again, the return of the comeback. Ang pagbabalik, Aksyon Eric Magbanwa.
Off din niyo ako sa labilin, 1 ka oras, 7 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang inyo sini mga lagad diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Liwat nga magabalik kag liwat naman kami nga magapangalagad matapos nga nadula kami sadtong Biyernes sang gabi hasta sang Sabado hasta kahapon Domingo. Lunes balik na kita sa pagpangalagad. Matapos nga naka-ulo-unwind, naka-relax kadali. Ulo-untay lang kag mulo masahe sa mga daw tilig kag daw balara nga mga ugat. Bisan paano ti naka-relax man kadali. Ang inyo diri nga mga kapamilya sa Aksyon Radyo Bacolod. Iliwat kita nga magapangalagad diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid sa inyo nga pagpangamuyo. Alin sa amon nga paglakat hasta liwat nga nakabalik kami diri kagabi. Salamat gid sa inyo nga mga prayers. Sa inyo nga mga pagpangamuyo nga mga safe and sound ang amon nga pagkadto sa destinasyon kag liwat nga pagbalik diri sa Bacolod sa liwat namon balik nga pagpangalag. Sa iyo tanan-tanan, wherever you are, wherever you are, Christ count on you. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa aton sini nga maka-aksyon sa mga may mga coupon diri sa Aksyon Radyo Bacolod, magapadayon ang aton sini nga dakop ka daog ka roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Hasta pa ini sa September 17 ha ang aton sini nga promo. So don't worry. Kung wala magabutan ninyo sini nga entry, ninyo sini nga coupon number, hindi magdula sang tsansa. Kay base, who knows, someday, sa masunod nga mga inadlaw, inyo naman ngalan ang magabutan. Sa mga nagataya sa STL, i-recap ta karon ang 3 ka resulta. 3 ka resulta sa STL, i-recap ta na dugay-dugay. Ang nagtaya naman sa loto, 655 kag 645, standby ka mo. May nagdaog solo sa 645 mo. Winas man nga tao. Ang daog ya 72.2 million pesos. Biglang milyonaryo sa ba? Solo yung pang 72.2 million pesos. So, ang jackpot price sa 645. Ang 655 ti wala winner. 90.6 million pesos ang iya jackpot price. Sa Bacolod, kag pila ka bahin sa itong probinsya, sa bilog ng Western Visayas, may mga porsyon, may mga probinsya, may mga banwa, may mga syudad, nga naga-eksperyensya kung kaisa sang maulanon nga panahon. Dala ini sang aton nga hangin habagat, magin pabaskog sang bagyo. Ang hangin habagat bali, amo ni siya ng kapaulan sa pila ka bahin sang probinsya, dala na ang dakbanwa sang Bacolod. Sa man sa pila ka mga probinsya lugar dito sa Panay. Iti hindi giman niya direkta naka sentro diya sa aton si Bagyo Floreta. Si Bagyo Floreta, ikanom ining bagyo. Sa tuig 2022, ang pinaka-latest nga bulletin number 7 sang tropical cyclone nga si Bagyo Florita
mintinar sa iya sini nga kabaskogon durante nga nagahulak ini siya sa westward sang Philippine Sea. Ang pinakaulihi ini nga gabi ang lokasyon sang sentro ni Bagyo Floreta ara sa kalayoon nga more or less mga 145 kilometer east sang Kasiguran Aurora. May dala ining hangin sa sentro nga 75 kilometro por hora. Pag may pagmulumadlos nga nagalabot sa 90 kilometro por hora. Westward ang yasining direksyon pero mahinay-hinay ni siya. Ang tropical cyclone wind signal number 2 naga-afekto sa mga lugar sang Luzon, Cagayan, southern portion sang Babuyan Island, Camiguin Island, Fuga Island, Isabela, Quirino, eastern kag central portion sang Nueva Vizcaya, Cayapa, ang Baguio, Solano, Villaverde, Bagabag, Diadi, Quezon, Bayumbong, Bambang, Aritaw, Dupax del Sur, Dupax del Norte, Casibo, Alfonso Castañeda, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Sipugao, northern portion sang Benguet, Amonisa ang Bacon, Tibungan, Bugias, Kabayan, Mankayan, Bukod, Atok, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, kag northern, kag central portion sang Aurora. Darananda ang Dilasag, Kasiguran, Dinalungan, Dipakulao, Baler, kag Maria Aurora. Muna siyang tropical cyclone wind signal number 2. Ang tropical signal o kung ang tropical cyclone wind signal number 1 medyo minor kag moderate lang ang pamahog sa kabuhi ano sa pag-asa. Ari ang tropical cyclone wind signal number 1 mabulubas kung pag yung hangin after within 36 hours. Ari ang tropical cyclone wind signal number 1 naga-afekto sa west upon the rest sang Babuyan Island, rest sang Nueva Vizcaya, amuman sang Benguet, La Union, eastern kag central portion sang Pangasinan, amo ni ang Bulinaw, Bulinaw City, Alaminos, Anda, Sual, Labrador, ang Bagalion, Aguilar, Mangatarim, Orbis Tondo, Bayambang, Bautista, Alcala, Santo Tomas, ang lugar sang Rosales, Balungaw, Umingan, San Quintin, Natividad, San Nicolas, Dalaman ang Tayog, Santa Maria, Asingan, San Miguel, Sison, Bilanunan, City of Ordanita, Villasis, Lawok, Puzorobio, ang San Fabian, San Jacinto, Mananawag, Kapantan, Mangaldan, ang Santa Barbara, Malasiki, Dagupan City,
Calisiao, San Carlos City, Basista, Binmalay, Lingamin. Ang eastern portion sa Tarlac, ang lugar San Clemente, Camiling, Moncada, San Manuel, Anao, Santa Iglesia, Ignacia, Girona, Paniqui, Ramos, Pura, ang Victoria, Lapasit, ang Lapas, City of Tarlac, Concepcion, Nueva Ecija, kag the rest ng Aurora. Ang eastern portion sa Pampanga, muning Magalang, Arayat, Candaba. Ang eastern portion sa Bulacan, muning San Ildefonso, San Miguel, Doña Remedios, Trinidad, San Rafael, Angat, Nocergaray, City of San Jose del Monte. Ang eastern portion sa Rizal, Dalaang Rodriguez, San Mateo, City of Antipolo, Tanay, Baras. Ang northern portion sa Quezon, Dalaang lugar sa Infanta, General Lacar, Real, Dalaang Pulilio Island. Ang sa northern portion sa Laguna, Santa Maria, Fami, Sinuluan, Pangil, Pakil, Pagpaiti. Sa Camarines Norte, may potential impact man ang hangin, minimal sa tawag ng minor threat sang life kag property. Sa muni ang mga lugar nga gipaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. So sa mga naga-start dira sa may higad sang baybaya kag sa higad sang mga subat yang aton perming rejoinder kag reminder sa inyo nga mag-ulo aligmat gid kita. Labi na gid kon kaagahon kay base dira kita kibuton kung hindi landslide kura palayo baha. Ang importante da nga alerto kita sa morning nga may mga report kag may balita aparte bagyo. Yung forecast sa pag-asa base sa Miyerkules ang kagahon konsem sa kapon direksyon base magwa na ini siya pakadto sa area sang south sa may area sang Philippine Sea ang target sini daw South China Sea man. Ina sa Miyerkules nga adlaw sa kagahon inakon mangin steady ang direksyon sa dalaga niya ining si Baguio, Florida or Floreta. Kinanglan maghalong-halong kita sa mga driver nga nagamaniho ni amon ni oras pa ihalong lang kita para nga ikaw sa disgrasya safe and sound nga makaabot sa destinasyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, ang ato nga mga kapulisante, ara na. Balik sa tawag nga saturation drive, police visibility, conduct checkpoint, o plan bakal, o plan sita, ang mga, normal kag routine, ang naghihimo sa itong sila nga mga kapulisan. Buti kay na, nagbaha ang mga estudyante na sa schedule nga face-to-face, nga klase sa mga nagkalalain nga mga bulutuan pampubliko kang pangbribado diri sa syudad sang Bacolod. So far so good. Why sa mga untoward incident related sa bukas klase karong adlaw ang nakapadulo delay lang to sa mga estudyante na medyo na late ang tupa sang ulan. Aga pa na nagtupa na yung ulan. Baskog pa. Mga estudyante, medyo na lang alangan. Iba nagkalabasa. Mga nanay nga nagdulo, nagkalabasa man sa wala ma-anticipate nga ulan. Naaga pa sang banwa, sa una pang adlaw sa mga pag-eskwela, sa mga estudyante na purnada na kay hindi mayo ang lakat sang panahon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Nga mo iba nga kopdanan, medyo hangover pa. Ang iban kapoy. Sa biyahe. Ang amon diya pag duty gid. Medyo nagapaway-way kinalaway kay
Ito na tamaan siguro. Sa ngaratsada, gagarangkada. Ay, puwerte. Medyo halong-halo na kita. Okay? Sige, check na ito sila nga Patrol 1. Ito sila nga Brabado Patrol. Si Action Cell nagpamasahe gini siya. Kagabi. Ito ka nagapalakit man ang lawas sa sang biyahe layo. Huwag ka palakit lawas sa kaon kag inom. Pero sa biyahe, mabatsagan mo gidya. Isa ka pungko ka lang ang imong ginasakyan, aircon. Batsag gidya hawak mo mo. Sa kakapoy mamagpungko pila ka oras nga biyahe sang series bus nga gisakyan namon kagabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari si Action Cell Minardo, observation report sa Patrol Cell. Kamusta? Aksyon, Eric, mayong gabi. Wala lang ba? Sa wala lang ba? Kondisyon na niya, nakapamasahe. Kondisyon nakapamasahe kagabi ka nakahingaga ka patapak-tapak ba? Nakapatabak-tapak na niya. Si kami ni Action Nixon, kita medyo ay pagin mamulian sa kakapos ang biyahe. Wala ba sa kanon nakapoy ka pang? Wala saya ka ba siya kapoy? Nakapuyan ni Papang niyang banana boat ito sa halaya ka kabit-kabit kag pangapyot todo ho. Siya gito naan ka bakol sang sang saging to nga barko-barko to. Banana boat siling nila. Banana boat to nga daan. daan. Sa daan ang frontliner kadaan to. Kapitan to saya. Kapitan kita mo ginabalbal pa yang banana boat mo. Oo, gani. Ginasugo. Pag isang drive ng pampbot nga tuduhon. Tuduha na siga. Wala ka na sakay, ma'am. May sakay ka ginaguyod lang, no? Kung nasakay ka tomorrow, Kung mga pigaw-pigaw lang mga bubuyot mo to, wigit ka gin. Tabog kang ito sa ano? Tabog kag itos to nga lawod kag pa tokbon kag balina sang bagisto. Mga bagay, sulaman na. Grabe no, Papang. Grabe ng experience. So, wala ka ba siya kapoy? So, sa pang yung condition yapon. Gani man, bili ko Papang. Nakapangape, pangadaan. Gani, nakapangape sa Nanam, daan. sang kape sa hapon, oo. Bali pa pang nanam. Baw nanam. Oo. Are kami grabe na nang libutan na naman na kami sa may Banago area action area. Oo. Check mo naman dira ang area na so far dira okay man action Eric no kay kanino kagkatawhay man sandalan pero ang mga naga-park si bala malaman ni ang concern sa perme ang mga naga-park at sini nga mga dagko nga mga wing van sa igad sandalan dire magpaliko ka na sa may overpass bala kung halin ka sa Banago nga area no mag-going ka na sa may south dire sa may overpass ayon amo na da mga medyo madamo-damo nga nagapark sa subong ng mga pulo naman sa wing van na ara sa piyak na linya sini nasa may pakadto sa may Purok Riverside na barangay Banago ang batagani nga kung mga nagamotor ni bala mo nang medyo delikado kung mga nagamotor nga kapin pa nakaulo inom hindi nila makakit-an kung kisa kami ara part sandalan sinadri nga medyo madulom-dulom so hinahinay na sa ilang pagpadaragan sa Action Eric sa subong makit-an diri nato no are kita sa may dalan sa Lacson, Barangay Mandalagan, mga drainage na Action Eric no sa mga areas diri sa may Lacson, sa iban pa nga mga barangays man sa mga dalan na national highways man Action Eric no gapadayon pa sa gihapon sini ang ilang pag-obra no kuno construction sini ang kapulisan diri sa police station 3 sa diri nga area makitaan man naton mga force multipliers Action Eric gaupod man sa ila kung gabi patrolya diri sa mga kapulisan si alerto gini sila subong Action Eric kay amo ni oras medyo madamo-damo pa ang mga salakyan nga makita natin sa Dalanon pero ang lakas ng trapiko normal naman niya as of this time Action Eric no kagati madamo pa ang mga kautura nato ng ara pasubong no sa mga areas diri sa may syudad sa Bacolod ti Damamba sagin nga buhi nagidas niya ang ang syudad sa Bacolod pero ang mga precautionary measures na gina-observe man sa gihapon sini ang pagsuksok sa face mask sa indoor kaga outdoor sa mga public places no dapat hindi gini pagkalimtan kaga
social distancing ng sa gyapon kay ti amo pa ni ang ginapatuman sa gyapon Action Eric sa nga LGU no diri sa aton sa may syudad sa nga Bacolod. Ti kagina medyo nagatulot-talit pero sa south nga bahin gani Action Eric nga dabo lang ulan. No, may mga information kita nga medyo madamol-damol ang ulan dira sa may Bago, sa may Talok ayon kuno kagina daw grabe gid ang ulan no hiniinay sino sa nga padalagan man sa iban nga mga salakyan kung ang wiper kung hindi mo naman number 1 number 4 mo gid kino dapat kaga hiniinay gid no kung damot sining ulan kiti grabe gini ang fog sa imo balang nga windshield Action Eric kung kakis biskan ido lang nanda ka na magtabok hindi mo makitaan no so amo pa na ang dako nga disgrasya kung kakis Action Eric ka magulsi bala tabok sini ang mga ido kay labi na gid kung nagamotorsiklo ka so ti sa mga kauturan naton nga maneho pa sini sa ilang nga mga ano ni tawag mga salakyan ini ranggit kag ang ibante gahingagaw pasubong sang patughong sang gasolina ba tiyari sa may dalan sang Maxon no may makitaan kita diri nga nagahingagaw sila Action Eric patughong sa gasolinahan kay subong ang diesel araw sa 72 ang gasolina yara sa 69 tibuas mataas ni do 0.70 ang sa gasolina 2.60 ang diesel ang kerosene do 2.80 sini no kagati depende man nagyapon sa mga gasolinahan Action Eric kami ara gid man yang medyo mahal-mahal kami ara medyo bulubahado ti subong kung gusto niyo pa magpatugong kahit ini ang sentimos kag pisos-pisos sa Action Eric dako gini ang ano mo ang impact man sa mga may salakyan kay supot lang ni magpila karon ka litro sa container dako nang ginabakal mo na pilaman ka litro sa nati ang 2 ka piso mag 20 kano times 2 mo na ang 20 pesos no sa 2 mga 40 man ni Action Eric ang masave mo sa buong gabi kung mapatughong ka nga daan. Pero ang iban goro wala pa ni idea sa mga nagapamati goro balita yay kay nagabasa-basa may idea sila pero kung ikaw hindi ka gid mo na ka fan niya sa mga news no so wala kaya idea kibuot ka na lang pagkabuhat siya alas 6 papatake alas 6 siya taas na naman ang presyo sang gatong Action Eric no so for Action Eric sa aton nga pag-monitor kapag obserbar diri sa may syudad sa Bacolod wala sa nga dalagkuan gid no nga mga hitabo ang nagluntad sa mga adlaw kagati tayo yun kaga okay matawhay man ang pag conduct sini isang face-to-face classes no first day isang face-to-face classes sa mga bulutuan Action Eric pagtiamo na kagina na obserbaranta ang pagtugas sini isang kabugaton gino o kon mahinay nga lakat sa nga trapiko Action Eric. So for Action Eric, amo ina ang latest update naton diri sa may syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Zil Minardo unang report sa Patrol 1. Natipon karon nga maaksyon balita nga nakuha ni Action Zell sa pila ka mga pulis blotter entry diri sa Tacbanwa sa Bacolod. Balik niya sa diya pagpalagad dugay-dugay sa last kag final stretch sang inyo sini palatuntunan. Alis observation report sa aton sa nga Patrol 1 Brabado Patrol. I-check tara ang mga report na gikan sa aton sa nga mga correspondent. Standby sa report gikan sa 2nd District. Area sang Cadiz, Sagay kag Escalante. With Action Roger Go Team, standby man sa report ni Action BJ Pasible sa 5th District sa ibang banwa ka syudad dira magkaiping malapit sa EOR ni Action BJ Pasible dugay-dugay ko aon na sa iya sini nga pagpangalagan. Pero na ako lang na yung report ni Action Nelson Patiño. By the way, happy rin sila nila kay Mr. and Mrs. Emmanuel Mawi Miraflores Cuales and family. Naga-monitor gid plus ang amon amigo dira si Engineer Arthur Normandy sa Point TV sa bisyo naga-monitor gid sa ato no kay Tessie Galon, Juanita Nunez, Bibing Ramos, Chufel de los Santos, Mary Grace Kisustomo kay Tatay Teddy ihado Ayan J. Trava kay Inday Ronald Trava Orihida Trava naga-monitor gid diri sa inyo palatuntunan. Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family sang kag sa mga Dunganon boys
ga-monitor gid ka nagapangalagad diri sa inyong palatuntunan. Salamat gid sa inyong nga pagpaurok-urok. Si Selby Bico sa nga Parochial Bill Barangay Binubuan, Bago City, ga-monitor gid sa inyo palatuntunan. Ayos! Sige, check tayo ang unang report sa aton sining koneksyon sa 1st District with Action Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ari si Action Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na rin ng gabi man kag sa aton sini nga mga kaaksyon mayogid nga gabete anong dala mo da? Ati lawas kagatarungan eh. Ati ula kita da partida. Wala gid eh, kaya di man to pwede kadala ba kwanto, balas. Amo gani man. Bisan bato kag seldo ginadilian gid. Oo, hindi Kasi gito lingko- puti. Basta magis x-ray lang da mambas lang ano lag ni sa inyo yaw. Siling ko, tani bisan bulo bato lang kag balas rin sa Boracay, padala anda ka tani kaning kiti hindi gid pwede. Amo gani man daw ti. Siling ko, sir, bisan juta ng sir nga isa lang ka sokob, hindi gid pwede. Hindi pwede, hindi mo dalunaw. Lingko sa Calatrava, sa Action Nelson, hindi pwede gid. Ti mawala sa nagambal nga daw lapit man lang na si Pawa ito do may puti man to nga balas to. Kay siling ko lain yang balas ng Boracay kumpara mo ko sa ilang lugar mo. Oo, kag daw tapos do hindi ya mainit ang balas sa Boracay. Na, nosto na. Mo nang nabida. Ganit yan mo tayo plano ko to rin ka hindi gid pwede kay magiging sa x-ray ka daan mo. Ate lipay na tanan ate sa nakadumdum ka blao. Oo, natural ni Hindi dumdum ka gid nga. malimot kay. Ikaw to, hindi ko malipat siya. May ikaw to kaganda sa BBB program na ano man. Ti bisa na to sa Boracay, kakalit ko magamati bala sa imo. Ti sining ko bawo ka ngayang nga tawo. Grabe ba labot signal to aw? Ay, sus, sabi mo nun ng Action Radio ha. Ako sa bagay no. Labot gani no? labot gani sa Germany kag sa Oo. Minnesota State, USA. Akiti panay tuod Arizona. gali no abot gali dira ng Action Radio. Ay, Abot gani sasabi. Mindanao. Oo, abot ganito sa mga taga-oriental kag dito part sa Palawan kag Masbate. Oo, bitin man galing. Ahaw Boracay, hindi pa malabot bunano na. Amo gani. Pinsa ko kung ga-enjoy lang kamo to galing kay te. Ga-monitor man ito sila ko Ga-monitor news mo. direct, sila ko news direct ko ba ko si Action Nelson but na nagruso na sa BBB ko to kaya man siya daw no. Ko ba si mahalim na sa grupo sa pagka-maestro yan. Dumuya man to. Oo, sila naman ini news direct ito sila ka istoryahan na magpuli tada. Dumuya man to Oo, naman. ini so patinyo ka kadaan. No, sunod na nagkako ni Rick mo. Pinali ko po sa ako niya nga. Pero ti Mayo kay ti Mayo ang ano ang banding nyo kag ti nakabalik ka mo nga malipay kag igo gid nga ano bla. Bastante gid sa Anuain kadali Oo mo gani man Bisan paano importante. sa kadali malipatan mong ibong obrati. Pero balik kami yapon sa kanding yapon kay ari balik naman ta kita. Oo gani man. After sang malipot nga tinion. Oo gani kay ti paano malang aton sa kalibutan man malipay ta ayos na. Gani man o. Ano gid pa pangitaon taman. Oo, ay importante nga mayo lam la. Oh, mo gani man. Ti aring balita Action Eric kay nati kabalo ka naman nga balik eskwela sa Pilipinas. Oo, te, basta na. Ti ano ang bal ni Police Major Lumiay Lidawan generally peaceful ang pagbalik eskwela Action Eric diri sa may Banwa sa Calatrava as well sa mga kaiping nga syudad kag Banwa diri ang Tubuso. Ato na istorya nga mga amigo taman okay kayo ang sa San Carlos okay man wala gid sa mga towards nga mga insidente Very good. nga nagaluntad karon sa pagbukas ang klase sa school year 2022-2023. Aring kabahin sa payag ni Police Major Lumiay Lidawan sa interview sa Action Radio. Calatrava Municipal Station naman is may deployment plan, security plan regarding dito sa Uplan Balik Eskwela. And naka-prepare naman tayo. So kanina pag opening
maaga nating dineploy yung mga pulis natin and para i-secure yung mga estudyante na papasok at panatilihin ng public safety and public order. And yung opening naman ngayon is generally peaceful, maayos naman, and yung mga estudyante nakapasok ng walang anumang aberya. So, klaro kayo, nakapasok na walang aberya. So, Pero wala pa na nag-ulan siya sa aga pa? wala. Kaya din sa mo niya, aga pa nag-ulan natin, medyong problema itong pagsulod sa dyan. Kaya iban, basa man, ibang nanay nga nadulo na basa man sa gulpi-gulpi nga ulan bla. Oo, diri, wala gid do gatayada sa petula man sa nagdayon ah. Gini sining ko ba gin bunyaga niya gid ang aga pa nga balik eskwela sa mas dyan, ba? Amo gani do na forecast naman actually ang provincial ano damo? Disaster. Oo nga si Lunes Martes daw. Maulanon. Iguon niya gid kaulan. Pero tamo di gito. kay ano man? Amo gito. Selected gid. Amo gito nga gada nga inog gwa kay estudyante balay la kadto eskwelahan sa ulan daw. Mayo mga mugi gani. Ang obserbasyon sang kadamaan wala na social distancing Away na. Buena. Normal na gila sa dalagan sa muto sang balik eskwela sa mas estudyante ta. Mo gani man ang isa gani ka classroom 45, 41 ang number ng students sa sulod classroom hindi na maglibati. Excited mo. Kinaplag ceremony hindi na magwanta. Dugangan pag isang nanay ati bago nga dan nga balik. Gani, man idlaw kabataan no? Jante mo idlaw man? Ha? Jante mo na idlaw man. Ay, idlaw man pero makatululo mo. Ngao? Disaster gid tungod sa kadamuon nila. Tungod sa kadamuon kag tungod grabe nga epekto. Kaway labot. Sa pandemic actionary kay imagine ara na sila sa taas nga level, grade 3, grade 4, grade 5, iban sila hindi pa kabalo magsulat ngalan. Iti kita mo na grabe epekto sa pandemic, no? Grabe gid ang epekto, mambal na lang ginikanan ti sir lagit may memos na. Ganit sige, talabangan ng imo bata, tabangan tani pariyo. Tulod-tulod gini Sir Nelson Gani man sila mo gina. At sa paano ang face-to-face sa matamat nga pamagi nakabalik ng mga estudyante nga hidlaw mas eskwelahan. Na correct it kag ti in-person classes importante gina sa sa mga kabataan. Nakaguno ginawa mga nanay ka tudlo sa bataan nga makaubrang nanay. No? Kayo ang learning loss sa mga bata sa 2 ka tuig nga pandemic. Wala gid nakatunan. Well, anyway, actually, sa iban nga balita, ari masubo-subo mani nga balita kay 25 anyos nga babaye nga ginkilala sa kay Julita Librando pumuluyo sa Sitio Alamay Tabunak Banwa sa Tubuso ang napatay matapos nga inisya ang nadisgrasya kaupod sang nagamaniho sang motorsiklo nga Skygo 150 nga ginamaniho ni Remo di Averina kaina sang kaagahon nga natabo ang aksidente dira sa may Sitio Aguinaldo, Barangay San Isidro, Banwa sa Tubuso. Base sa impormasyon nga nakuha sa aton sini nga mga personnel gikan sa DRRMO sa pagapamuno ni Engineer Hospicio Carbajosa, ang mga biktima ang padulong na kuntani sa may syudad sa Bacolod agod magtrabaho. Kaso lang kay ti medyo maulan ang kaagahon kay na Action Eric ini sila ang nadisgrasya dira sa likuan sa Stop Aguinaldo rason nga nabunggo ang ulon sa babaye nga si Julita sa dalanon sa highway kag pagkabunggo niya tungod sa makusog kag madanlog nga dalan ang ila sining pagmaniho ti medyo kaluluoy gid si Librando kay ni siya ang bawian sang iya sinihulam nga kinabuhi. Samtang ang lalaki nga kaopo dia sini nga nagamaniyo nga si Rimudi Averina ang hilway naman sa Katalagman Action Eric. Ang mapait sini kay ti base pa sa impormasyon nga nakuha naton Action Eric kag sa
sakay sa motorsiklo gina-question pa nga ang kaupod ni sila nga duwa. Ti ginapati nga muna bla siguro kay ti ang pamilya Action Eric nagaplano nga ilan ni pasakaan sang panubungo ni ang lalaki. Kay nga ako no nga upod sa ang iya sini nga pamilya si Julita. Oo, dito padulong nga may amo na bla. Balo ka na. Gani man. Oh, daw mo man na natabo to sa may bulwangan, no? Love triangle man. Ay, kabudlay nga mo amo na subong sitwasyon. Oo. Di daw duda sa iban daw mo man niyo sa tubuso. Oh, tiyan mo na yung ginapadalman karon sa pamilya kay man ti kaluluoy ng pamilya ni Julita Librando kay ti nadulaan gid sila iya sa membro sa ila sini nga pamilya Action Eric. So amo niya. Wala gin man sang madalagko pa nga mga balita nga naka balhag official sa blatter entry sa aton sini nga makapulisan diri sa nauna distrito sa Negros Occidental. Mayong gabi lang sa aton sini mga abyan si Papangda, mayong gabi gid si Ka William to patrol amon tong Sabado. Oo. Mayong gabi lang daw silinga sir daw hidlawon mata sa imo ba. Sige lang pamati lang da pirmi. Sige. So mga aksyon na kang pila ka mga impormasyon balita madulong naton para sa aksyon na Night Patrol gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Report gikan sa Tubuso kag Calatrava. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kay Aksyon Resort Pateño. Sa iba sa report live na sa may area sa 1st District, San Carlos, ang Tubuso, kag Calatrava. Salamat may kay Action Resort Pateño nga nag-movement isang Biyernes kag sa tong Sabado sang gabi, Sabado nga adlaw. Nagapangalagad man sa ato sila nga mga ka-aksyon. Sige, alin sa report ni Aksyon na Nelson Pateño sa 1st District, 2nd District kita, Cadiz, Escalante, kag area sa siyudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yan is Action Roger Gutib, line number 3 sa report. Jeremy Gabil, please come in. Yes, Action Eric. Kaya na-interview natin to si Police Lieutenant Gina Fernandez Spokesperson sa Cadiz City PNP ng ating pag-deploy man sa mga police personnel sa tagsag ka mga bruto alabi na sa mga city proper. Kag ang syudad sing Escalante naman kay na-interview naman. Asuro pa sa kay Police Major Jake Barela nga alas 5 pa kay nasa kagahon sila nag-deploy man sila sini nga mga tao kagsuno sa iya nga ang ila ginatutukan ang sa city proper. Kaya nangin matawhay man Action Eric ang implementasyon sa kapulisan pagbantay sa seguridad sa sining adlaw sang unang adlaw sang balik eskwela. Pwede kayo nito siya parang yung mga kapulisan sa Escalante, yung pangditingan mo sa mga eskwelahan, lalo na sa mga lapit na sa highway, pero kasi sabag nyo sa Escalante dito ng Kogataran. Kauga pa salamat man Action Eric ang kapulisan sa kooperasyon man of course ang mga pumuluyo kag of course sa pagsunod lang isang mga traffic rules lang nga gina-implementar agad nga may mga roadside mga naging pangbutanda kag ang mga pedestrian lane nga dapat diragin magtabok ang mga kabataan upod man ang mga girikanan para malayo sa disgrasya. Now sa siyudad sang Escalante sa Gyapon may ara nga shooting incident Action Eric Retabo kahapon ni isang
kagahon mga 1:20 takna kag ang isa diri pinason ang isa iya patay gid kay suno sa report isa man lang diri kutani ang tirohon pero pagtiro sa nawong naglapo sa bala nagigo sa dughan sang isa pa nga nasalabat atong nasalabat amo iyang napatay pero iniya ang gintiro gid ati ginabulong karon sa hospital dire sa may Vicente Gosilo District Hospital o kon Vicente Gosilo Hospital sa may siyudad sa Escalante. Now, sa Rasilina, laon na 20 takla sa kagahon, kaya nagabantay o kon nari ni sila sa namatyan, gampang sang Pusoy, sa may sityo Gintunggan, sa barangay Hapitan, siyudad sa Escalante. So, gintiro, ginaktuali dire mo si Benji Sabino, ihipulan, 50 anyos sa edad. Apang ini siya residente man sa mga lugar pero nadala sa diri ini si Jamar Paulino, 33 anyos, soltero, residente man sang among lugar kay pa sa report. Ang suspect nga si Eduardo Mahilom, Isalo, 52 anyos sa edad, ang nadakpa naman sa kapulisan pag-isat pursuit operation. And then na-recover ang isa ka 38 caliber revolver nga mayara, 5 ka mga live ammunition, kag isa ka empty shell. Bala nga ra man sa cylinder sini isang revolver. So but siningon kay isa lagi siya magpalupok kaya ang iya pagtiro sini sa biktima nga una nga ti amo ginagiya tani nga gusto tirohon ini si Benji Sabino o galing kay tira igo sa dughan ni si Jamar Paulino bango naglapos ang bala kaga mo pa ni si Jamar Paulino mo pa ang napatay sa kini nga pagpanglutang sa namatyan action kaya payag ni Police Major Jake Barela ang hepe sang Escalante City PNP. Bali, ano sir, ang biktima lang, ang suspecta, bali, madami buhay na tapos nagkapunta sa matyan. Oo. Yung matyan ng pulaw-pulaw. Ang suspect, nagdala ng armas. Medyo nakainom naman. Ang napakita-kita yung armas may isang tao, tabla. Dinsaway niya isa sa mga biktima. Naglakat. Magbalik ito ng ginitiro itong sa biktima, igo sa nawong. Galing kay ang bala ng lapos, kasi labang upod bilang araw sa likod. Kung naigo sa dugan, hindi ka napatay. Ang nasalabat ang pang napatay, sir? Yes, sir. Din sinabi, sir, si Benji Sabino kung si Jamar. Si Jamar. Ito, payag ni Police Major Jake Barela, may kantaran sa sining shooting incident nga nagluntad sa namatyan kag ang nadalasa pa o kung ang hindi man tayo target sa tirohon ganyan lapsan sa bala mo pa yung napatay actionary. Kaya nakaroon sa kamot sa kapulisan ining suspect nga subject kay na ginakuha na ito nga ma-filean sa kaso. Ang kaso nga homicide kag prostitute homicide kay may komosyon nga natabo mo antes pa man natabo ang amo nga pagpanglutang actionary ka. Sa gyapon sa siyudad sang Escalante kay inasang aga o kahapon man sang aga nagpatigay siya by bus operation lasay sa takna. Aga pa yan mo. Aga ba? Natin kapulisan. Alas ay sa takna sa Purok proper dos sa Barangay Road sang Barangay Binagyuhan sa siyudad sang Escalante. Sa digid ako pini si Leonardo Camuta Bubuli, 38 anyos sa edad. Ginakabig na ni siya nga high value individual. Kagara sa top number 2 priority sa drug watch list sa kapulisan. Kay pa sa kay Police Major Jake Barela, ini siya isa na ka drug surrendery kag kapila na ni siya nadakpa naman sa ito na plea bargain dason nadakpa naman liwat so ginakabig niya nga high value individual. Nakuha siya kagamay man gani mga pila lang ni 0.084 grams sa mga 500 pesos man lang gani ang bili.
Pero nakuha pa ginang bypass money nga 500 pesos man sa iya sini nga position ka control. Kagang isa ka bandol nga drug paraphernalia ang folded bala nga foil kagang lighter nga nakuha man mga non-drugs nga mga ebidensya actionerek. So dito na doon siya kay na plano man to file sa kaso na to ma-check ko bala na dayon gid ang pagpasaka sa kaso batok sinisaya. So muna nga tumadulong nga report balita informasyon gikan diri sa may norte nga Bansang probinsya sa Negros Occidental. Kag mayo kay way masubat tupa subong nga wala na aksyoner kapisar nga may bagyo kita sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Natamiyaw talang si Police Colonel Calixto Mabugat kay nagapamati sa aton gay na tawag sa ako bla nag-check sa may buriring termo wala man buriring subong di. Kay man amo giniya man nga ginakaidlawal bla si Police Colonel Calixto Mabugat kay natamiyaw ta ba si Major Nelson de la Cruz ang amon di ang retired nga si Fire Marshal sa may siyudad sa Cadiz sa pamati man aksyoner Cap Mazel Diaz kag Mr. Yunus Diaz sa mumansya kay Toto Joel kay Ide Basangko kag sa mumansya kay Migo na to da Nunoy Manggubat. Report gikan sa siyudad sang Escalante kag sa aton diri nga area of responsibility. Para sa Action Night Patrol ini si Action Roder Guti Biga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kina sa Roger Gutib gikan sa 2nd District. Report live. Magabi dira kay Maninoy Mae kay Maninay Chares Salvacion dira sa syudad sa La Carlota. Si Toto Clarence Luxino ga paurok-urok mano. No? Magabi dira kay Bigota Clarence Luxina ga paurok-urok ni siya. Para sa subong sa office ang PWD, no? Toto Clarence Luxin. May manuntot ka nagapaurok-urok. Bang ludi ko ho. Pula-pulaw pa siya ho. Si Kagawad Peter May Noble. Ay, puwerte. Sa Canada, ragli si James Pringgraces, oh? James Pringgraces sa Canada. Kaya pa urok-urok man sa hon. Si Rodolfo Sagayno. Rodolfo Sagayno. Nagapaurok-urok dira sa may Ceres. Salamat kay Rodolfo Sagayno. Kay MG Season Tuliamo ara gid. Inatamyo gid sa ni Napsak. Ay Napsak portiya. Sa Lota report sa 5th District, maaksyon balita ni Action BJ Parcon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari Israel number 1 sa Action BJ Apasible sa report. Jay, may gabilbis kami. Mayong gabi aksyon na Eric kag sa aton sini no nga mga ka-aksyon nga nagapamati sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon na Eric nagsugod na ya kagaina no ang pagpatigayon sang limited face-to-face classes sa tanan nga mga bulutuan no partikular na diri sa may ikalimang distrito sang probinsya and kagaina sang aga no nakita naton ang pila sina diri iya ka mga police personnel nga ginpang deploy no sa kada eskwelahan no agud magpatuman sang masiguro no nga mangin matawhay no kag malinong ang pagpatigayon sang pinakaunang nga adlaw sang sining limited face-to-face classes, particular na iya sa may banwa sang La Castellana and at the same time, diri sa may bahin sang banwa sang Pontevedra. Kay man kumadumduman aksyon na Eric amuning pinagkaunang nga adlaw and sa maabot nga bulan sa Nobyembre, no, patigayunon ang full-time face-to-face classes. Sa piyak nga bahin aksyon na Eric isa iya ka partikular no nga individual sa may nga residente no sang Barangay San Pedro banwa sang Binalbagan ang voluntaryo nga nagsungka sang iya sa iyang homemade nga kalibre 38 nga wala sang serial number kahapon Agosto 21, 2022 sa Binalbagan Municipal Police Station no sa idalom sini sang armas sa Baylo Bugas nga programa sang Nokpo pinagi sa Binalbagan Municipal Police Station
sa pagpamuno ni Police Captain Captain Ilendi Rebos Quilio. Aksyon na Eric sa piyak nga bahin, aksyon na Eric isa iya ka top 2 most wanted person sa kaso nga murder sa Banwasang Hinigaran ang gindakop sa mga otoridad sang tinikdan nga Agosto 19, 2022 taknalas Diyos ang gabi sa may bahin sa Hernais Street, Barangay 37 diri sa may Cyber Center dira sa may syudad sang Bacolod. Ginakilala ang suspect sa kay Angelo Kilantang, 21 anyos, soltero, residente sang Sitio Quinsian, Barangay 2, Banwasang Hinigaran. Ginserbihan sang warrant of arrest si Kilantang, pinaagi sa gintingog mga puwersa sang Hinigaran PNP sa pamuno ni Police Lieutenant Colonel Nesirato Sabando Jr. katapo sang 6th Special Action Companies, 6th Special Action Battalion sa pamuno ni Police Captain Honor Ray Hibaya, kag Police Lieutenant Colonel Alvemar Flores sang Provincial Intelligence Unit sang NOCPO. Naangot ang warrant of arrest ni Kilantang sa criminal case number 18-4214-MH kag ini ang ginpirmahan kag ginpapanaog sa Enero 28 sa nga tuig ni Honorable Walter Zorilla, ang presiding judge ng RTC Branch 55 Syudad sang Himamaylan. Aksyon na Eric, wala naman sang piyansa ang kaso ni Kilantang kag sa karon nagkahunong ini siya sa kustodiya sang Hinigaran PNP. By the way, aksyon na Eric, ginapasalamatan ko gid si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang station commander sang Police Station number 2, kag si Major Ramil Sarona, ang station commander naman sang Station 1 dira iya sa may syudad sang Bacolod, because sang weekend kita ako ang na-assign sa patrol, and thank you gid Sir Pindon and Sir Sarona sa manami nga accommodation sang pag-interview ko sa inyo sa pilaya ka mga balita nga nagluntad dira sa may syudad sang Bacolod. And at the same time kay Ma'am Jinky Dialagdon for the unending support sa akon sining pagbalita action na Eric so thank you gid Ma'am Jinky. So far action na Eric amuni ang madulong tang nga mga balita kag impormasyon para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol sa pang-Lunes nga edisyon. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat gid Aksyon BJ Apasible gikan sa 5th District. I-recap ko rin kadali ang resulta sang STL tatlo ka draw. First draw kay na 37-37. Second draw 5-26. 5-26. Ang third draw 15-5. 15-5. Ari naman ang resulta sa Lotto 645 jackpot prize. Solo nga nakuha ang 72.2 million pesos. Resulta 20, 33, 30, 10, 8, 34. Again, 20, 33, 30, 10, 8, 34. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa mga nakakuha, 90.6 million pesos. Resulta 655, 140, or 140, 31, 140, 33, 24, 30, 45. Again, liwaton kang resulta sang 655 1, 40, 33, 24, 30, 45. Ayos! May kapitila kay Migota Romeo Villasor. Kapaurok-urok pa si Romeo Villasor. Kami ako mandira si Christopher Martin Espinosa kag si Mama Marilyn Amasio Espinosa. Rin kay Joseph Andro. Sa kay Pato kag Rovi Di La Luna. Sa Barangay 30, may gabigid. Kay Madam Gloria Dislate and family. Mariag kay Madam Gloria Dislate Sombito. Yung na-murder ko ngalan ni Madam Gloria. Sa kay Madam Gloria Dislate Sombito and family sa Valladolid. Happy listening lang. Pamilya Dionisio sa Purok Pabinurigon, Barangay Alianza, Bago City. Gamonitorman sa atong sining pagpangalagad. Kay Karen Miraflorda, mayong gabigid. Sa kay Ibon Butchers ang Germany. Tama lang si Mr. kag bata ya. Mga pamilya dira ni Ibon Butchers sa
more siya nagapaurok-urok gid, no? Tami ako dira si Noel Magbanwa ni Pomosino, watching from Porok 1, Barangay Baliwagan, San Enrique. Pamilya Magbanwa ni Chipo, o Chifo, Sorbito. Tami ako mo ni Noel no Chipo. Leonesa Elvan Buena, mayong gabigid. Luis de la Torre Tan, kami lang asawa ya si Evelyn de la Torre sang happy birthday. Muli na kay Luis de la Torre. Leia Halandoni Galino, mayong gabi. Sa kay Mario Olvido Aquisa, sa Hacienda Logway, Barangay Braring, sila nag-monitor gid. Humalumina, mayong gabi gid. Sa kay Sally Auki de Sousa, sa kay Rolly Bermeo, sa kay Dondi Blanca, sang Talisay City. Happy birthday kay Tita ko Pinky Nakua. Raymar Biranyo Lingoste, sa Gimit La Carlota, ga-monitor gid. Nida Bilyote Ularte, sa Bahrain. Kativer, sa kay Janilo Sansino, Zigay, Pamilya Yuricial, sang Rio Vista Homes, ga-monitor gid, no? Si Teresito Saladan, Norman Compinco, nagapamati gid sa Santa Salamanca, Barangay San Miguel, Carlota City, alin kay Ana Disales. Sa Tangob, Candelario family, kag sa Bago sa Pamilya Candelario, alin kay Mr. Yanyan Candelario. Sa kay Evelyn Sinaon, tama lang si Nanay Evangeline Sinaon sang Purok Kaysano, Barangay Alhis. Inday Blansa, may gabigin. Kay Mr. Arthur G. Vilasor, Star Kagdot Matmayo, Noel Amar Alma Uligon, Mikey Montilla, tanang nga pamilya ko sa Barangay DSB, o Barangay Padaron DSB, from Arizona, USA, Jinky Jelagdon. Manjo Arnejo, kay Toto Albig Poy Hinulan, migo ko Alex Nyadas, kay Maninay Elsie Nyadas. Armundo Manankil, kaya ko na kontiya si Lilia Gador Hamelo sa Sibud, Bago City. Kada kabiga papatigin siya si Adelfa Gador Hamelo. Rin na kayo Yuni Ferrer bilaong sang Pahanokoy. Mr. and Mrs. Dines Perman family sa Barangay Singkang, Andro Gallo, Security Guard Edgar Tenorio, ga-monitor gid sa aton Miriam Loriezo, sa kay Kim Rosalina, sa mga taga-barangay Estepanaya, Pamilya Payas, sa Purok Paho, partner Roxanne Payas, alin na kay Axel Payas. Carl James, kami lang si Papaya Victor kag Mamaya Mercy, sa Magalyon Cadre, Arvillar family sa San Carlos, na kay Carl James. Si Grace Mission MJ Season from Chatyo LAC Paranaque. Ga paurok-urok pamati. Kay Rodolfo Sagayno sa Ceres. Kay Bret Hart Tunato, Antipolo City, si Great Clark Sinapsak, alin na kay MG Season, Mercy Flores, Bobby Muñoz Santalisay City. Salamat gid kay AD Jones Kalinaw sa Angeles Pampanga, ara ka pamati sa ato, no? Rosie Gilaran sa Sibukao, ang gabi na kay Rick Gilaran, Rosie Gilaran, Romeo Alisbo Talde, Kimpoy Yulo, Antonio Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, alin na kay Barky Tribe, kay Jerry Hilogo. Ga-monitor gid, no? Ga-pamati gid diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid sa inyo dira nga paurok-urok. Norman kag Morina Alvarado
sa barangay Panokoy ga monitor kita. Ayos, pagbalik ta, balik ka report na Action Cell Minardo, pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini?
Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra
Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Balagad, happy Monday morning here, Action Eric. Welcome back, Lodi. We're here, gaupod ni Doc sa ERV here in the Twin Cities, Minneapolis, Minnesota, USA. God bless and regards to your wifey, Ma'am Nona Magbanwa. Na kay Star Mayo nga naga-monitor pa sa aton sini nga pagpangalagad. Balikan ta sa Aksyon, Sir Minardo, sa last kag final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon, Sir Minardo, sa balik report, Sir. Please come back. Action Eric, ginfor Marnerique Rosal, Main Rochelle Ann Rosal, nga nasapuan patay sa sulod sang bodega sa 3rd floor Cineplex Building, Araneta Street, Barangay 14, syudad sang Bacolod, nga wala sang foul play nga natabo sa kamatayon sang ibata suno sa autopsy report. Suno sa amay, nagagwa sa autopsy report nga ang kabangdanan sang kamatayon sang ibata amo ang incised wound to the right wrist, nga posible naglaslas matapos may na-recover nga cutter kag anesthesia sa crime scene. Palayag sang amay sang biktima nga isa ka mabuot balay non kag hindi palabarkada ang iya nga bata, rason nga mayara pamangkotanon sa hunahuna sini kung ano ang rason nga amay pagbag-o sa batasan kag nga anatabo ini sa iya nga bata. Dugang paneriki bilang mga ginikanan palangga sini nila ang ila mga kabataan kag wala man sila problema sa ila pamilya, samtang wala man nagapanugid ang iya bata kung may problema ini. Igadulong ang biktima sa ulihing nga palahuayan sini sa Webes nga adlaw, Agosto 25, 2022 sa Handumanan Cemetery. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ini ang dekalidad matinlo kag
Aksyon Zilminardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Patrol 1. There you have it. Tagabugusan ang pagkalagan sa Action Night Patrol Program. Lunes edisyon, liwat ini magatakop. Balik naman ni Boss Martes. Atong sa Nima Patrol, unit reporter sa Action nga napalagan karong gabi sa Action Roger Gutim, Action BG Apasible, Action Nelson Pateño, Action Zel Binardo, back to back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Taho. News Center Action Andy Pensoro Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarog, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngalan sa Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyo lagad Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Rick Magbanwa, nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtunog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action!